balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules. Yari kita sa ika-9, ika-9 nga adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining nga udto kabayon ta nga okslang kamo sa sining mga inuras kag ti dalon ta karon dugay-dugaya ang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon unit reporters plus man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining mga inura sa mga kapurukan kag kabaranggayan kabayuntang nga oks na kamo sa sining mga inurasan nakapanyaga na sigurong halos kalabanan nga mga kaaksyon ta ang iban sining gahimos pa sang dalapi nila or ila sining nga palanyagahon mga kaaksyon, no? Sige, kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kalakip man sa oriental side nga nagapamati na diri sa inyo sining nga palatuntunan kag kalakip man ang ato sining nga mga kaaksyon sa isla sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clanin Antique. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanta na ko ang inyo sirikaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay lambadahon tang balita gikan sa Kapitolyo Provincial iga balita ni Aksyon R Tayhopon. Ini may kangtanan sa sining talatapan ni Vice Governor Jeffrey Ferreira upod sa DPWH magapatigayon sa inspeksyon sa Pulupandan angot sa gina-propose nga pagatukuron nga taytay. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon 726 ka mga traditional kag modernized jeep ang legal nga nag-operate sa Bacolod suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, barangay kagawad sa barangay Alihis nga nadakpan sa bypass operation pasakaan kaso subong adlaw sang Bacolod City Drug Enforcement Unit. Sa balita naman kay Aksyon John Diaz sa Nokpo, mga kaaksyon sa Negros Occidental Provincial Police Office, 75 ka mga SWAT personnel sa Rion 6 nagapaidalom sa 45 days nga training sa probinsya. Kag Area Police Command for Visayas may bag-o nga commander. Sa balita sa patrol, membro sang unit militia sang New People's Army na dakpan sa La Libertad, Negros Oriental. Kagiban pa mga balita karon dugay-dugay ining Lomina Subdivision sa Silay City gaugtas na dyang manog bakal na ho kay mga pila na kuno ka bulan way gyapon award sa ila no ining Lumina Subdivision no ka okay man nga subdivision anong natabo ni ang pag-ibig anong interbensyon sa sining dalagan sang mga nakatigayon nga makakuha sang lote no ipa-check nato nini sa aton sining patrol karon dugay-dugay. Kalakip man sa kaaksyon na Roger Gotib, 40 anyos nga babayi ho, arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga 12 counts sang estafa. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava Condemnation Rally batok sa mga rebelde sa barangay Marcelo, Calatrava nagresulta sang pagsungka sang anom tanan ka mga armas lutang gikan sa militia group sang NPA. Kag sa balita naman kay Aksyon na Vidya posible 3 ka mga persona nga wanted sa kaso angot sa illegal nga pagpanahor ginaresto sang kapulisan sa Banwa sang Isabela. Sa balita nasyonal mga kaaksyon 5.268 trillion pesos nga 2023 national budget ginplastar na sa Senado deliberasyon ginumpisahan subong adlaw. PhilHealth nagpangayo sang buligo sa kapulisan angot sa nagalapta nga piki nga PhilHealth ID. NGCP ginpamulta sang ERC sang masobra 5 milyones pesos bangod sa paglapas sang pulisa. Kag Presidente Marcos target nga mag-state visit sa Japan masunod nga tuig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Pulit. Mga detalye sa ato sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay mahina ang kalaban. Sige,
i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tay na karon dugay-dugay ang inyo sining mga ginpalayag nga mensahe. Karon lang dugay-dugay, mahinang kalaban I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:57 ang aton oras. Naligid lang kay matag tanay pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang nagpamati sa sining udto. May lang pag-monitor kaya na si Sinoro, no? Kaya na Sinoro, Gian Resicio, Teresita Batik-Batik Suela, may lang pag-pamati kay George Estrigan. Bauperti si George Estrigan, ga-monitor ba? Gerald Babaw, Lilian Tadina Claridad, Robert C. Manyan, Tinoso Rian, thank you gid Tinoso Rian, Alwin Biliesa, Idilao sa kay Richie Salgado, Vic Villaflor Mantak, may lang pagpamati sa Vic Villaflor Mantak, no? Manjo Arnijo, Emily Torrecampo Malayas, Virgie Olpenda, Madam Virginia, salamat gid, Shun Shoko, no? Shun Shoko, and Jima Tagwan, Rochelle Evangelista, Jovito Coronado, Franklin Tilugio, no? May lang pagpamati, Lilian Tadina Claridad, thank you so much, gid, no? Jima Tagwan naman. And Jovito Coronado, no? May lang pagpamati kay Jovito Coronado, Ryan Bilio, kag Aileen Biligorio, no? Salamat gid. Gatamyaw lang si Madam Virginia San Antonio Alpenda sa mga kakilala yada sa Silin Homes kag sa iyang anak si Rosalind Bison kag sa iya pamilya, no? And Lilian Tadina Claridad naman si Mimar Fernandez Estrella ga monitor sa siyudad de San Cadiz. Mimar Fernandez Estrella. Okay, si Vic Villaflor Mantak sa Bago, panyaga sila. Thank you, Sir Vic Villaflor Mantak, no? Idilaos kag na Isabel, Gerald Babaw, thank you so much, gid, no? Manjo Arnijo, ara naman, no? Rochelle Evangelista, gatamyaw lang sa Gimaras, sa pamilya Evangelista, kag Belches, dara sa Barangay Saduran, Barangay Sudaran, San Lorenzo, Gimaras, no? Ayos. Ryan Bilio, thank you gida. Ayos, sige. Ang iban sini pagkaronan tanaman mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte!
nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mamulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may gimpamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos kami. Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12 sa isang oras standby anay kay madakop ta dugay-dugaya may nadakpan sa aton sining pagpangalagad karon nga udto
nga nagapamati si Action Art Tayhupon Dugay-Dugaya. May dakop siya din sa nga area aton si Dingon karon Dugay-Dugay. Live extension coffee mix sana kita. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Dakop ka, daong ka promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka. Laksang adlaw sa pagtuhaw sa pitol. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa hapon. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod sa lito. May nadagpa na ang Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang tagdaog. Bangod nga, dakop ka. Ari na si Action Art Tayhupon, i-check ta siya kung din siya nga area kag may nadakpa na siya. Yari ang dakop ka. Dakop ka. Si Action Art Tayhupon, Action Art. Yes, Action Rex, ari kita sa Siningaman Tinion diri sa may Purok Santol, Barangay Mandalagan, grabe kasanag sa bulan ni Gatagiti, you know? Gani, no? Santol dira yun sa mga police station da? O lapit man lang di, pwede ka magliko ka pa wala di alin kay nanay nga bangga. Bangga na di si mo nay. Kami nga no do bangga aa. Abaw fruity nga bangga di aa. Bangga ano? Ha? Bangga ano? Aa. Ba? Dua ka amo. Dua ka aba? Bangga aa. Ba? Na. Fruity yan. Mula di ang lugar, no? Kag thank you kay Action Alvin, ara kami sa Vimex, subong gagya. Now may nadakpan kita diri, baw grabe, hidlaw sa imo kay during the time galing nga may contest pa kita singing contest sa Action Radio. Gasaka na siya sa imo. Galing. Galing kay subong siling niya daw ginakapoy, nagginako. I am 85 years old na. Ati bata pa. Bata pa. Muamos lang Jumari, si Jumari 63, si Nanay 85. So, diri si Nanay Marcelina, no? Anay, ano ni kumpleto pangalan, Nay? Marcelina Flores Katakata. Marcelina Flores Katakata. May tiyanggi diri actually si Nanay. Kag narabayan ginamon ni Action Alvin, nga imo tingog ang nabatian namon diri. Nay, thank you gid no, sa imo nga pagmonitor. Ara si Action Rex, so batian mo na yung tingog? Gasaka ni siya kuno si imo sa una Action Rex eh. Hello. Paborito ta ka sangon dangan tawag ko. Kurtiba. Nagkakadto sa kuno si imo mag-contest ta. Sa fourth floor. Anyway, Nay, since nga ang imo kay double ngo namon subong aga. Thank you gid sa pag-monitor. Ariyo kay porting init subong bla. Gaan ta kakalo na imo lang niyo alin sa Action Radio reversible, pwede mo na saylo-saylo. Tapos ariho, pwede mo na itigangon ang bugas. Timing na nakakalo na siya. Nakakalo ka na, may bugas ka pa. Okay na na? Hindi, ari, bakal mo to, imo nga pamahaw sa apo mo.
Amo na. Buhay na sa kayo mo subong nga gaman ni Nanay Marcelina. Kaya ikaw nga mo nadakpan. Ano mga mensahe mo kay Action Rex? Sana sa gamang monitor sa imo sa kalinyaw? Hello, Action Rex. Permigi ko gapamati sa imo. Dinungod ko gapa nagaulat-ulat ko sa akong mga imo na nga. Grabe, 85 years old, pero madumduman yung Action Rex. Gani. Siguro na kung kaya, yung pamasaka sa station, galing subong do hindi na. Nanay, in behalf sa amon sa Action Radio, congratulations kay ikaw ginagdaog. Ano mabal mo sa Action Radio? Madamagin nga salamat sa Action Radio kag sa mga personnel da. Oo, thank you gid sa inyo tanan kaya kay Rex Canto. Ikaw gid ang idol ya. Ano ba ang sunday sa mo Andrea sa Purok Santol, Barangay Mandalagan, sa Nanay Marcelina. Congratulations bilang aton sininga wherever. Para sa dakop daog ka promo, Aksyon ay tayupon una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Congratulations and celebrations. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid kay Aksyon Tayhupon kag kay Nanay Marcelina dira sa Mandalagan sa Purok Santol Mandalagan nga nagapamati diri sa aton sining pangalagad. Karon dugay-dugaya aton hibaloon pagid galibot pa na Aksyon Tayhupon, may isa pa sila nga dalakpon pagid mga ka-aksyon pero pagkaronan tananay no. Diri kita na sa balita Tol, no? Miyembro ho. Isa ni ka miyembro guro sang unit milisyabla kung tawgon sang New People's Army nadakpan sa Banwa sang La Libertad Negros Oriental mga kaaksyon. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex arestado ining isa ka membro sang unit militia sang Central Negros 1 New People's Army matapos nadakpan nga nagakupot sang illegal nga armas dito sa sitio Mabato, Barangay Talaon, Banwa sang La Libertad Negros Oriental. Sunod diri kay Army First Lieutenant Roslyn Balean ang Civil Military Operations sang 62nd Infantry Battalion. Pagiman sa Joint Military Operation kaga of course police operation naging patigayon sa 62nd IB dito sa La Libertad Action Rex. Tigayon nga nadakpan ining si Tony Elod alias Ka Tonyo, miyembro ni siya Tony Elod. Ilon? Tony Elod. Ilod. Oo. Pila edad ni Ilod ni? 45 Action Rex alias Ka Tonyo, kaga miyembro ni siya sang unit militia sang New People's Army sa Central Negros Action Rex nag-operate sa rehiyon Cebu, Bohol, Negros kag Siquijor Action Rex. Diin sunod diri kay Balean nakita gid sa mga pumulyo sang sitio Mabato, Barangay Talaon sa La Libertad ini nga mga pumulyo diri alleged diri kay hindi nga luyag nga magsuporta sa NPA. That is why gin sugid ini kagagin timbre sa mga kapulisan sa La Libertad, and at the same time sa 62nd Infantry Battalion nga sunod sa ila ara ang presensya ni Tony Ilod kag naka-sidearm pang ya sining rason nga gireport call ang atensyon sa mga kapulisan. Kag dito Action Rex na aresto ini si Antonio, din na recover sa iyang isa 38 revolver nga may 6 rounds pa nga ukon mga bala
in cooperative man suno sa iya ining si Katonyo kagintudlo pagani action response inya paginbutang isa ka armas and na-recover man ang ining isa ka homemade shotgun with built-in reaction ang anong ka-rounds ang 12 gauge serviceable shotgun ammunitions diin magluwas diri suno diri kaya balian nga very cooperative man action Rex ining si Katonyo matapos nga ginsugid sini kung ano gid ang iya sini nga intensyon nga aabi nga nagpalagyo ni siya sa iya sini nga mga kaupdanan bangod na, daw nakapuya na bala Rex nga magpanago kag magpalagyo kada may enkwentro. Ari ang pahayag ni First Lieutenant Balean. Nagangkon man siya na may ara pa kuno siya kinatago nga mga armas. So amo to na nag-conduct follow-up operations ang ato ang Philippine Army sa 62nd. So nakuha nila to ng mga postil na ato sa amo ang PR. Siguro naisip niya man na hindi tama ang naobra niya. So amo nang nag-admit po siya na may ara siya. Kaya daw nag-cooperate man siya sa atong Philippine Army kag sa PNP. Actually, we are very thankful po sa kanya kasi ito papatunay na yung tao sa La Libertad or ang constituents sa La Libertad is ayaw na insurgency. And hindi na nila gusto na kung ano ang nangyari sa Gihungan is ayaw nila na mangyari sa kanila. And because of that, itong si Tony is nagbigay siya ng kanyang mga nalalaman para at least makatulong sa ating ginagawang pursuit operations na at least ma-pre-up natin ang La Libertad kag ang mga iban pang municipality kag city sa AOR sang 62nd ID na wala na gid na matabo pa na kanang encounter kung pwede man tani mag-surrender na lang sila tanan mas maayo pa. Good to know na ining si alias Tony ma'am very cooperative man no? Yes po, oo. Kumbaga we are very positive kasi nag-cooperate talaga siya agad. Kung kapamati man kamo sa ako si First Lieutenant Balian sang 62nd IP. Kung may ara pa na mga pilason sang mga agi nga encounter namon parte sa Gihulngan, ara ang atong gobyerno para mabuligan kamo, especially sa medical treatment nyo. Then kadto lang kamo sa mga barangay officials kay pabuligan kamo na makadto ta sa LGU and para ma-process nato ano man ang mga kinahanglan nyo. Action Rex ang kabayan gid lamang sang pahayag diri ni Lieutenant Balean. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas ka dosage. Una sa balita, una sa action to follow, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon Alvin Graba sa Patrol Aksyon Daily Salazar standbyan ay sa Bacolod City Government Center. May correction sa may kong kulo na manubong immunity
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Matapos ang balita ni Aksyon na Alvin Graba sa iluhan tanang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, 726 ka mga traditional nga modernized jeep ang legal nga naga-operate sa Bacolod sulo kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran ang isa sa mga city officials na nagtambong kahapon sa pagsinapol sa mga operators sa mga modernized jeepney diri sa may Bacolod City. Aga dito Action Rex nakakuha sa pila ka mga importante nga mga information sa datos ang vice alcalde nga according diri sa iya so far diri sa may Bacolod City may area sang 726 ka mga modernized traditional jeep nga legal na naga-operate diri sa may syudad Action Rex sa Piaca sa pagpatuman sa modernization program sa gobyerno nasyonal. So according diri kay Familiaran nga tikon basihan ang data Action Rex so far ang existing yang modernized jeep 173 ang naga-operate sa syudad kag mayara pa sang 553 o kon 553 ka mga traditional nga jeep sa Bacolod nga next year pa ya ma-expire ang ila sining nga mga dokumento kon prangkisa kag naghatag man sang commitment kon assurance nga ining 553 ka mga traditional jeep nga magaupod man sa modernization program sang Bacolod City or sang national government. Sa information din ni Familiaran nga sa 24 ka mga approve nga mga ruta sa may syudad, may 4 pa Action Rex ka mga ruta diri nga wala pa sang taker o kon applicant nga ginalakipan sang Alangilan, Burgos, Bredco North, Bredco South, kag Pahanokoy, Sigasco, NGC nga mga ruta Action Rex nga tigin painan sang LTFRB sang 116 sa mga units sang modernized jeep. So according kay Familiaran, ang kabugusan nga Bacolod City, may ang LTFRB may ara sang ginaprobahan nga 1,099 ka mga units sang modernized jeep Action Rex nga so far mo ni dapat ang mag-operate sa may Bacolod City under modernization program. So sa pagsuma-suma Action Rex ni Familiaran, ang nabili na gid nga slot lamang 373 o kon 373 pa ka slot ang nabili na para sa modernized jeep Action Rex nga ang ginalantaw din ni Familiaran nga damo dili sa mga drivers ang ma-displace o kon maapektuhan nga ginabantay ara sa 2,000 Action Rex sa tion nga mangin full swing na ang implementation sang modernization program sang national government. So sa Lunes nga daw, according kay Familiaran, balik naman na physically Senior Albi Benitez dira sa May City Hall since kaya nag-recover pa na siya karon sa COVID-19 kag ginapabot Action Rex nga makapatawag or makapangabay liwata sang dialogue ining mga affected nga mga transport group kaupod ang alkalde sa Bacolod City. Pamatay naton si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Out of 1,099 approved by LTFRB, 173 units lang ang existing subong. Okay. Modernized jeepneys na ara sa Balan. Ang ginatawag nila ng term yung ginabit na consolidated number of units na may commitment na yung maibra sa co-op at sa corporation. Nga ang ila sina franchise may expire pa next year. 553 na I think. 553. 553, okay. So 553 plus 173 equals 726 lang ang legitimate or legal witness, minibus na gabiyahe sa Bacolod. The rest are kolorom. Now karon ang ila ma-accommodate na number of units open for traditional 373 na lang. 373. Oo. Complete sa 1,099.
Action Rex, klaro, ang pahayag ni Vice Mayor Alcida Familiaran nga 726 ang legitimate and then ang the rest Action Rex nga may expired nga franchise. Kaya mo na siyang ginatagan sang 15 days nga grace period kung wala sang dakpanay kag pwede sa gihapon maka-operate diri sa may Bacolod City. Actually, ang hatag dito nga statement sa pila ka mga modernized nga mga operators ngati ang iban nila nga mga unit Action Rex next year pa mabot. Pero may man sa mga manag-abot kag may man sa gina-order pa lamang based man sa information nga nakuha ni Vice Mayor Alcida Familiaran. Update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Aksyon Artay Hupon standby sa Kapitolyo Provincial. No? Gina-problema mo balang mataas nga blood sugar level, mag-Ditex 500 capsule na kita. No? Las 12:30 nga tunuras, las 12:30 na. Sige, kantuan taray sa aksyon na Artay Hupon sa Bacolod City Government or sa Kapitolyo Provincial. Inimay kang tanan sa talatapan ni Vice Gov Ferrerho upod sa DPWH bala magapatigayon sa inspection sa Pulupandan angot sa gina-propose nga pagatukuron nga taytay. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art. Tayo po na Aksyon Art. Confirmar Action Rex ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga may representante no gikan iya sa DPWH nga magaupod sa iya boss
magapadulong dito sa banwasang Pulupandan kay magapatigayon sa inspection dito no kay actually magakadto man dito gani kag upo diya sa kay Mayor Pinya mismo sa barangay sa banwasang Pulupandan. Ang tuyo diri action Rex angot na ini sa pagdiscuss especially sang plano tukuron no gina-proponer nga taytay nga magaangot sa bahin sang Pulupandan padulong sa Guimaras. No kay kung madumduman siling diri ni Ferrer ang information gani nga nabaton niya na nga ang may arap na subong sang allocation nga daw gina plansa ang Iloilo kag Guimaras pero siga tinguan aton diri sa area sang bahin naman sa Guimaras Pulupandan nga matigayon ini sa idalom sang Marcos nga administration. Dugang pa rin ni Ferrer Action Rex nga galaom gid siya no kay isa na lakip no sa gin palayag niya ni sa zona sa presidente nga ang pag-angot sa mga isla ang isa sa mga handom niya. So dako ang iya pag-asa o kung ang iya sining ginalauman kay ni matigayon sa idalom sa administrasyon ni Marcos. Siya si Vice Governor Jeffrey Ferrer. May ara kami sa representative from DPWH sa isa kayusik na mag-check na sa kung diin malad ang taytay coming from Guimaras. So maybe tanaw na namon ang Pulupandan. Mamit ko sila, boys. Namit ko sa ilang was together with the mayor of Pulupandan here in Pulupandan. May mga proposals kita but it's up to the DPWH na. That's why ang ako to at first before pandemic kailan lang may option man. But of course, with that option, may ara yung gina-prefer nga amo na ni ang ideal place, which is the bridge coming from Guimaras. I want also to check kung ang ma-finance. Kaya ang nabalaan ko lang, daw may nagtagman formation sa akon nga ang Iloilo lang Guimaras nga mayara na yan. But the source of finance, may ma-provide na yan. Wala mo, nakita mo sa zona yan. Sama sa parayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. So whatever nga maging outcomes ni boss sa ilang inspection nga patigayon dito sa may area sa Pulupandan, bantayan talang ina. Update ng development, Rigyapon, sa Action Radio Bacolod. Ang ato na balita gikan sa provincial. May bisita galing probinsya ta, Consulate General of mga Japan. Japanese. Ha? Mga Japanese? Oo. May bisita di. Gani? Ara sa first part sang interview kay Vice Co ba? Okay. May mga bisita di siya nagkanto. May ginapropose gani nga sila niya kaya ang Consul General, nagbisita na di. Ang toyo, yung kumusta kundi ang mga Japanese, bala? Mga Hapon nga diri niya star sa Negros. Na, amo na. Kasi daw tipuno. Sila ni Vice Gov, ni tipuno na sila kagilalakon. Iyawan na guro pangitan, hindi? Hindi, meron na listahan niya sa Rex sa consulate mismo. Ayos Ayos. Dugay-dugay, kaya rin ako di sa Sambag naman, no? Ari naman lang di actually, may nadakpan na kami ni Alkin, di? May ara na? May ari na. Ati, alahan na lang daligid lang, standby ka, nay da, kay patirahon takada, standby, anay, action art, tayo pon sa dakop ka! Congratulations. Dakop ka! Daong ka promo sa Action Radio Bacolod. Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka! Butlak sa alaw sa patuhaw sa pito, mga balita
Action Radio, Bacolod sa lido. May nadagpa na ang Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangod nga, dakot ka! Ayos! Sige, kantuan tanay si Aksyon Art Tayupon. Balikan ta siya sa area sang Mandalagan sa Dakop ka. Sitwasyon subong, no? Sino yung dakpan niya? Aksyon Art? Ginamo pag-abot namon ni Action Alvin di. Ha? Ginamo pa pag-abot namon. Ginamo? Oo, mga ido. May patay di siya kay ito. Ipagayan rin siya. Yung transit sa balay sa dalakpon tao. Ay? Tayan pa kami makatras siguro ni Action Alvin ba? Ari na siya. Napatay itong ido mga isa. Away. Nalipong lang. Ano mga ido niya. Inagawa nila Kita sa sa Action Alvin. mayamay nila mo. Ha? Kita sa mayamay nila, gagaway sila. Pagkita nila ng Action Alvin, nilinaway nila nga. Huwag sila kabalong wala. Hindi ang nakpunamon. Ari na slingyas papa. Iso lang di mayo nung tasib lang kung bakit ano ganing nga lala tunay? Ano ganing ko kompleto? Ruina Carrion. Ruina Carrion. Mga Carrion, mga artista ako. Sa sila dati ka Na? Nga mayo out. May 59 pa lang. 59. 59. Hindi kitao ng inyong kwandiyo video. Hindi kitao na. Dalag ko no, pigaw gali di. Pigaw di, kuha na lang na mo picture ka Purok ano na daw? Ha? Purok ano na da? Purok sambag bro, ari kami sa pinakasulod-sulod ka Oo. Sentro ni siya bro, ari, kami siya tunga sa Purok Sambag, layo alin sa Kilidalan, gilakat na mo ni Action Alvin. Sige. Pero ari, nang Ruina Carrion. Si Mr. ba lang ang tupad mo? Mayo Carrion. Sabi ko naglain na pilido, yaya. So, mayo kay kabunitor, kagit ikaw yung lang pinas namon nga na sila nga, ano ang kuwan nyo? Aring premyo, pwede na rin matag si mo. Timplang mo lang, kapte ka na. Huwag ka baso. Ipalayo mo sa ido mo kayo, basi kuwan pa na. Ano nga sila, Aryo? Tigagon mo karon. Oo, ikayon ta na radyo mo karon. Aryo, ikuan mo na tigagon. Kag ipakansido mo. Asa tao? Aryo, okay na na. Ba-overfit siya. Nang-win na, congratulations, ikaw ginang win eh. Silang kung ano napatian mo niya, PPP birthday. PPP kantong yang palawag isi mo. Ano? PPP ano? PPP kantong. PPP kantong mo doon. Lumak sa bet sa congrat. Nautod? Dali lang inautod ka, Action Art. Dali lang kay balikan ka na namon ara na galing nagsulod na galing ko ano? Nagsulod ng signal nila. Dali lang kay ginadayalan ka na Action Art, no? Action Art? Yes. Okay na nila. Okay na sila na Erwin. Naka-uniform sila galing nga duwa? Naka-yellow sila kung ito nila naglibag pag-abot na galbit. Sililipon man tao din sa puro kabinlabi. Ano na diya ba? Ay, yellow. Buina, sige sila yellow nila ba yun? Yellow ba na baton niya sa mga pagdagdag? Oo, gani, no? Sige. Basta mati ka gina. BBB kay BB. BBB Action Radio kanto. Ano ka da? Yan ang Action Next mo na, no? Sa aton sining dakop ka daw ka promo. Karon iyang aga. Kagang balita na itong sa Kapitola. Sino ganin ang winner ta? Ruina Carrion. Ruina Carrion. Sino itong iyang mister to? Ha? Sino mister ito? Sino ka ngalan, mister mo? Ismael Carrion. Sige. Balita to sa Kapitolyo Provincial dulong sa inyo. Life Extension Super Fiber, agad makalikaw ka sa ginakabalakan na pag-develop sa stomach and colon cancer. Sa Bacolod Action Radio. Congratulations.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Thank you, Gid. Action Art Tayhupon. Kag congrats nila sa kay Manang Rowena kag Ismael Carion. Dara sa Purok ng Purok Bulak. Bulak to, no? Sa area sang Mandalagan. Ayos, sige. Salamat, Gid. In congratulations sa atong sining dakop ka winner, mga ka-aksyon. Kantuan tanay si aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. But before sina, aksyon na John Diaz, daligid lang, no? Why na kinanglanon nga baklason pang Ito ang Aksyon! Radyo! Kantuan tanay balita ni aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. 75 ka mga SWAT personnel sa Region 6 nagpaidalom sa 45 ka adlaw, 45 Diaz nga training sa probinsya sang Negros Occidental. Area Police Command for Visayas may bag-unang commander. Yari ang kaudan sang balita ni aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon, John. Kahapon Action Rex sa Nobyembre 8 sa nagsugod ining ginpatigayon nga Special Weapons and Tactics kon SWAT course sa Camp Alfredo M. Montelibano Sr. sa Barangay Estefania, triman sa sulad sa Bacolod. Action Rex kung sariin 75 gate ka mga police personnel gikan sa Region 6 ang nagtambong sa mga sining training gin-sponsor mismo sa pila ka mga local chief executives diri naman sa may probinsya sa Negros Occidental. Ang mga nag-sponsor sining banwa naman sa Don Salvador Benedicto nga ginapamunuan ni Mayor Lawrence Marcelin de la Cruz, bago si Mayor Nicolas Yolo ang sa San Carlos City, nga si Mayor Renato Gostilo ang sulad sa Silay, sa pagpanguna ni Mayor Joret Gallego ang sulad sa Talisayman, sa pagpanguna ni Mayor Nilo Jesus Antonio Lizares III, kag ang Ibimagadon ang ginapangunahan ni Mayor Marvin M. Malacon. Sa ginparigan nga opening ceremony, ini mismo ginpangunahan ni Brigadier General Leo Francisco ang Regional Director sa Police Regional Office 6. Naging kaupo naman ang Chief ng Regional Learning Doctrine in the Development Division nga si Police Colonel Leia Rose Peña. Subong man ang Chief ng Regional Special Training Unit 6 nga si Police Colonel Ray N. Cuevas. Action Rex. Solidarity Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sa NOCPO. Sa 75 ka mga police personnel, 41 diri ang gikan sa Negros Occidental, 15 naman ang sa Bacolod City Police Office, may napulo naman nga gikan sa Guimaras Police Provincial Office, kag 7 ang gikan sa Capiz Police Provincial Office, kag may duwaman nga gikan naman sa Anti-Kidnapping Group. Action Rex. Ini silang 75 magapaydalom sa 45 ka adlaw nga training diri mismo sa Negros Occidental kung sa indri ilang nga pagatunan ang pilag ka mga mission and passion
o kung pinadarang ka mga tactical courses Action Rex may kaagtanan sa Special Weapons and Tactics. Sambal dari ni katalogo sa opening program ginpabutyag dari ni RD Francisco nga maayo ning programa ilabi na nga isa sa ginatutukan karon dari sa Region 6 particularmente sa Negros Occidental ang issue Action Rex may kaangtanan la sa emerhensya o kuno mo ni ang kompleto sa tunga sa tropa sa mga militar subong sa Philippine National Police sa mga rebelde. Tama din ni Francisco nga kon makaibalo na sa mga dapat timuon ining katapos ang kapulisan kag militar labi na pay dalom sa training mas mapo sa gid lamang sa ila ang mag-operate sa tion nga kinahanglanon ang bulig sa Philippine National Police Action Rex. So nalabot sila dira iniman isa ka pamaagi agud nga mas master sa mga kapulisan ang crime prevention. Labi na nga nagilapit kita sa Pasko kon Disyembre ang badiri ni katalogo gidalauman ang pagdagsa ng tao sa madamo nga mga lugar. Yari si Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sa NOCPO. Sa Monaspi, akin na speaker natin is no other than the Regional Director of 6, si Police Brigadier General Leo M. Francesco. And we have also visitors coming from the LGU, hence doon nato na SWAT training is sponsored by our LGU from San Carlos, Silay, Talisay, Inumagalona. And at doon sa Bato Benedicto, actually, ang muning ato ng mga LGU so sponsored sa tinatawag nga ito ng SWAT training. Considering ang SWAT training is one of the rigid training of the PNP. We have also, aside from that, in Negros Occidental, we have also participants coming from the upper provinces like Guimaras, Capiz, and the PCPO. So all in all, may 75 ka mga participants kita. They will undergo rigorous training on special weapon arms and tactics natin. Ang ato nga mga SWAT training natin, if ever na mga graduate na sila, and then they have the special skills anyway, gamitin sila natin in anti-insurgency and anti-criminality. All the while lang naman magaling natin ng pinalangga nga Regional Director nga considering ang ato situation sa battle natin against the terrorists and other criminality around the Negros Occidental, but focusing on the anti-terrorism aspect. So it will be considered a great help natin with some SWAT natin again po mga personnel natin. Action Rex ni Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sa NOCPO. Sa ibang pang balita sa buong adlaw, nagbisita na ako na formal na nag-report dari mismo sa may Visayas ang bago ginasahin nga commander ng Area Police Command for Visayas nga si Police Lieutenant General Patrick Villacorte. Ini siya ang ginabi-abi sa Provincial Command sa Negros Occidental Police Provincial Office sa pagpunan ni Police Colonel Leo B. Pamitan sa Purveyor Honor na ginpatigan kayo na sa Aga Action Rex drama mismo sa may Camp Alfredo Monteribaro Senior sa may Barangay Estefania. Ang badari ni Police Lieutenant Jody Catalogo si Villacorte ang siya nagbulos kay Police Major General Fillmore Escobar nga sa tunong pangalagad bilang acting APC Commander for Visayas pero dugin sa ilo ini Action Rex sa may Campo Crame. And then hambal rin ni Catalogo kag kita na kay Baloman ngayon si Lieutenant General Patrick Villacorte hindi na bag-o dari naman sa may Visayas kay na kumadumduman mo nagserbe ni Sadto nga Deputy Regional Director for Administration sa Police Regional Office 6 sa Villacorte. Galing kay that time, Brigadier General na sa Action Rex. And then after sina, dumduman naman, nagbisita rin sa personal, dari mismo sa may Bacolod City Police Office, kaya naman proyekto silang din patukod nga, ng construction sa isa ka police station, Action Rex. Kaya ba din nakatalog ko, hindi rin bago kay Sir Villacorte ang assignment din sa Visayas. So galing lang, kay this time, mas napadapa ng ilang area of coverage kay Bilogid nga Visayas, Action Rex. Kung madumduman mo, antes din nga gin-appoint si Sir Fillmore Escobar, kaya mo yung busdan ni Lieutenant General Patrick Villacorte, ginbusdan din nila sa si Police Lieutenant General Rodero Sermonia, nga subungan mo na ang Deputy Police Director for Administration sa Philippine National Police Guild 2nd in rank Action Rex. Nambal din ni Catalogo, din sa mga opisina sa may APC Visayas, nga nampang sa likod dira Action Rex sang NOCPO compound. And kahapon, nauna-una lang siya abot, dari man sa may NOCPO, si Police Major General Arthur Cabaluna ang magapungko bilang Deputy Commander for Area Police Command for Visayas sa Daman mag-opisina
sa may Camp Alfredo Montelibano Sr. Yari si Police Lieutenant Jody Catalogo, balikan natin sa itong interview. Sir? The newly installed of the Area Police Command Visayas, or APC natin, the newly installed is Lieutenant General Patrick Toledo Bellaparte. Actually, this morning, nag-conduct ang ato nga pinanang Provincial Director as honor to the incoming newly installed APC, si Sir Pamitan. Mag-conduct some foyer honors sinilang aga. Okay. And then, also part of that, ang natawag nga, gina-welcome natin ang pag-abot sa ating bagong EPC Commander of Visayas. Hindi naman si Sir Bellaparte pa bago din sa PRO6, kaya hindi sana promote nga general sa PRO6 sa awa DRD before. And eventually, mo naman yung pag-uwi ng assignment sa atin. Actually, si Sir Catalogo sa tuloy interview. Karoon na, ang update sa may Suradman si Mamaylan para sa itong mga-aksyon, ang ito sa illegal detention, yung natabo karong gito motibo sa likod sa niya krimen. Actually, ang pag-identify din nila sa pinaka-pinuno gid nga maginagsugo diri para kwaon ang duwa ka mga persona, gintago, aksyon rex, ginapilit nga maghatag sa mga pagkabutang aksyon rex. Balik lagi kan sunok po ang ka-aksyon. Yung aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Thank you! Salamat gidaksyon na Jan Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon na Eric Magbanwasan Bayanay Noy sa BCPO. Tirahon tara karon dugay-dugay ang balita mudra sa BCPO. May lang pagpamati gali kay Helen Esco Sarita, no? Kay Pelikula Calzado Sosadra sa 6th Street, no? Ga monitor Filicalo or Pelikula Calzado Sosa. Ay, pwede si Silvic Bic Humalumina, Rona Rihida Traba, Pelton Lipora from Pasay, no? Lorna Delencia from Cadiz. Thank you so much, Gid. Salamat, no? Ayos, Lorna Delencia, si Jimmy Senior Latido, no? Dara sa gamonitora sa Barangay Mailombla, Lia Younger Esquivel, no? Lia Younger Esquivel, Joby Monares, Mary Ann Valencia Ikraila, gamonitor man sininga inoras, no? Ayo, sige, dagang salamat gid sa kay Ibski Mercado, no? Ibski Mercado, salamat gid. Merly Gonzaga, thank you man. Ayos, Mary Ann Mary Herman, Merly Gonzaga, salamat gid. Ayos. Sige, may tisianay, kulang balang imo siningalawas ang vitamin C, kinanglan talang mag-may tisi kita, no? Alkaline base nga vitamin C, tumaron tani adlaw-adlaw, dapat permi nga maging mabaskog ang ato sining immune system. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama
Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsige complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginharay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo gid salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanang 32 Kapitan Adrian Garotso. Salamat gid kap, no? And sakay ka Coach Montoyo, may lang nga pagpamati Coach Montoyo, no? Ano ganing first name ni Coach Montoyo gali ni? Nalipat ko. Oho. Sige, kag kalakip man sa aton pagid isa pagid ka amigo nga nagpamati man sa sining udto. May lang nga pagpamati kay Jomar, no? Thank you gid sir, Jomar Tirante. Ayos, ang BSWBC, no? Ayos, sige, daligin lang mga kaaksyon na standbyan ay sa ato sining nga pagpangalagad. Balik lang kita, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, Max Mancha! Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok.
kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilin. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan ukon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiyon na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact.
Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kagiban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:12 na nga tunuras 1:12 na mga kaaksyon. Sige kantuan tarang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita kayo ipasaka na sining adlaw ang kaso batok sa isa ka barangay kagawad sang barangay Alihis nga nadakpan sa drug operation sang City Drug Enforcement Unit sang BCPO. Yan ang kauntan sang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Ara na nga ano? Ayo di purma. Yung ginapakibang-kibang mo sila. Ano nang ara na da? Ara na sa simana. Ginapasalig mo gito. Ara na sa simana. Okay. Ang duha ka ginapaabota. Ba, ginapaabota. Kay Alicante, Ryan, dara sa Purok Villamar, bala sa Barangay Estefania, ga pamati, subungod to. Gani ka? Kay Sir Alicante, Ryan, si Kampiyon. Kampiyon, si Clover Aguirre. Linga, kamusta lang da kay Aksyon Eric Magbanwa? Pwede na saya, taga Manaplaman. Si Clover Aguirre. Kadamo kin sa ilagli. Si Rona Rida Traba, Raymond Galeo, monitor lang KMK, kami ni Guro ay. Sobrang KMK ko, no? Okay, ang mga taga Purok Santo Niño, Barangay Panokoy, si Manong Tirioga, pamonitor man sa aton. Aga monitor man? Oo, sa Purok Santo Niño, Barangay Panokoy, si Manong Tirio. Good afternoon. Kay Lidaya Magisi sa Tokyo, Japan, huwara kikiyangkang. Ano nang kuri ka? Ako lang na kabalo, Hindi sa magalayo sang si Kangkang. Kay Lidaya Magisi sa Tokyo, Japan, no? Guro nagkapamana na hapon ng Guro Action Rex. Guro Yamagisi ng apelido mo? Yamagisi, sila sang Yamaguchi. Yamatahi. Akay gisi. Nakapigaw sa bulsa. Nakapigaw sa nga ako nga tsuri sa mga ako. Yamagisi, Yamatahi. Okay, arigato. Amo na tayo tira, Dr. Rex, no? Kaya yung mo simpo to, alang-alin na daw. Gani man. Tirahan niya. Ini nga po, guro may nga, kawag isang City Drug Enforcement Unit, sa Bacolod City Police Office, led by Police Lieutenant Jobin Bugato, ang pagpasaka sang kaso Section 5, kag 11, amo ini ang paghupot, kag pagbaligya sa illegal nga droga sa paglapas sang Republic Act 9165, ipasaka
ini karon nga hapon batok sining kagawad sa barangay Alhis nga nadakpan sa bypass operation sa tong Lunes sa kagahon dira man mismo sa may Alhis Tacoling Road barangay Alhis sa siyudad sa Bacolod nga nakuhaan sang 1.3 million pesos nga bilis ang sabong nga may ara bugat nga 201 grams Action Rex. Sama sa kay Police Lieutenant Jobin Gumbogato, before pa naman galinis ang Maskara Festival, nakabato na sila sa impormasyon nga ini si Kagawad Abi Araneta upod sa kay Freely Boy Aldas ang nagabaligya sang droga. That's why ginpatigayon nila ang almost mga isa ka bulan nga surveillance. Kagsatong Lunes ang kagahon nakatsamba sila nga nakatest by sila sa kay Kagawad Abi Araneta. Amo to kung rason kung nga naging nila ang bypass operation sa sining subject si Kagawad Abi Araneta nga nagresulta sang positibo nila sila nga drug operation. May impormasyon nga nabaton si Mogato prior sa pag-aresto kay Araneta nga may nagadulog dira sa iya sang droga nga nagasakay sa four-wheel drive nga muni karon ang subject sang ila sila ginatawag nga follow-up operation. Yari si Mogato sa sila palayag paangon din sa pasaka sang kaso karon nga adlaw batok sa kay Kagawad Abi Araneta kag Freely Boy Aldas. Ang police subong adlaw mapile ang kaso para hindi siya mag-lapse sa ginatawag nila nga secondary period tag section 5 kag 11 pang Republic Act 9165 ang i-file sa ila sir. Sir, paano nyo nabinggo kag ano ang pastada sa sir? Duga na gid man ang inyo sining pagmonitor sa iya kag duga na gid man ini siya naka-engage sa illegal drugs? Before sa Maskara sir na kabato na kita information no kag tungod man sa kasbuon kag mga activities man diri sa syudad do wala pa sa pupusan until nga sini ang matapos ng Maskara amo ni nga nang pupusan nato natutukan nato nga magkanda kita sa bypass operation sa kay Kagawad. Sa information na nabato naton sir dugay na gid man ni sila ga engage pero ang pagbato naton sang information sa before lang sang Maskara almost mga 1 month na pagbato naton sang information din pa monitor nila yun siya may mga opdanan sa kag may nagakuha man sa iya no sang item siguro masaliga naton ni validate naton ni kung ini sila official or mga civilian lang. May ara naman kami sir nga pinapalawak na natin sa buong tinguhaan natin yung basic operation natin matigayon na inter. Dagat ako sir sa item siya nakuha nyo sa iyaw? Hindi naman pala sir kung bilin pa na sang Maskara or pag inaabot ng ilan ng mga items sa buong sir kay sa aton monitoring. May nagadulong na sa iya nga sakay sa four wheels mga salakyan. Ang meet-up city sir lain-lain man mga lugar diri sa Bacolod. Aksara si Police Lieutenant Jobin Mogato ang tagapamuno sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Kapasalamat din si Lieutenant Mogato sa mga individuals no nga mga residente kag mga informante nga naghatag sa information sa mga ngati ang ining informasyon nga pag-aresto kay Kagawad Araneta bunga ini sang mga ginatawag nga community intelligence nga ginafeed sa aton sining City Drug Enforcement Unit sang Bacolod PNP. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office ako naman sa Action Eric report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat sa aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni aksyon na Eric, sa iluhanta na yung balita ni aksyon na Roger Gotib sa syudad na Sangkadis, 40 anyos nga babae ho, ay naaresto. Matapos nga ginserve ang warrant of arrest sa kaso sini nga pila ka counts ni 12, gamay man lang 12 ka counts ang estafa, no? Ining babae, ibalaon tabing balita ni aksyon Roger Gotib. May angot sining balita mga kaaksyon, ha? Dalagi lang aksyon Roger Gotib kay plastar tanay ini nga balita, no? Sige, ready na siya. Tirahon ta na si aksyon Roger Gotib, mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger.
Action right arestado sa Sagay City PNP isa 40 anyos nga babae nga sa diin nagapangatubang sang 12 ka count sang kaso nga estafa. Mga alas 11:30 na kagabi lamang ini ang gindakop sa bahin sang Purok Kakahuyan, Barangay Bato, Siyudad sang Sagay. Ang akusado gikilala kay Rosemary Hermea Ibet alias Buday. Ini siya ang presidente sang Purok Kakahuyan, Barangay Bato sa among siyudad. Suno sa report, tinagi sa kay Police Staff Sergeant G. Sernado ang warrant PNCO mong nag-lead sa sining pag-serve sang warrant of arrest sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Roberto Idiapi Jr. Pagi sinig serve ang warrant of arrest nga gin-issue sang National Capital Region Metropolitan Trial Court sa nasilig na 12 ka council staff kay perma sini amo si Honorable Judge Jonafer S. Almera ang assistant judge sa among nga korte. Tao sa informasyon nga to sini nga ginatamdan 18,000 ka pesos ang piyansa sa kada kaso. Sang iya sini nga ginatubang gani may total ini nga 216,000 nga amount sang dapat niya nga ipulsong bill agud makangkon siya sa temporaryo nga kailwayan. Ang among nga warrant of arrest sa kapit sa September 25 tuig 2019. Ang ini karon nga persona ang detinado sa bahin sang Sagay City PNP Custodial Facility. Report gikan sa siyudad sa Sagay kay sa aton sila mga ka-aksyon nga mahilig magkafe liwat kita nagariman nga ang Life Extension Coffee Mix. Amo labang ang kafe sa tagsa ka sa share sa aton ginainom nga kafe upod na ang 200 ayo nga vitamin D3 nga nagapabakod sa aton immune system. Plus may Risi Mushroom Extract kag mangosteen fruit extract nga nagahatag pagidugang nga benepisyo para sa aton ikalinglawa samtang kita nagapangafe. Kaya sa diin pa kita, Life Extension Coffee Mix. Ini mabakal sa mga butika sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental, mabakal man sa G7 Meding, Lacson Street sa Bacolod. Roger Guti Mega Report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat din Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Nelson Patinio, standby ay ginarekomenda sa inyo Life Extension Vitamin D3, no? Supplementation Yari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Kantuan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio, condemnation rally batok sa mga rebeldibla sa Barangay Marcilo sa Banwa sang Calatrava. Nagresulta sa pagsungka sang anom tanan ka mga armas lutang gikan sa among grupo. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson.
Action Risk Condemnation Rally batok sa mga rebelde nga grupo nga ginpatigayon sa Barangay Maracilo, Banwa, sang Calatrava sa atong tinalikdan nga adlaw. Ang nagresulta sang pagsurrender sang lima tanan ka mga armas lutang nga ginapanagiyahan sang militia group sang New People's Army sa lugar. Ang pagsurrender sa mga armas lutang ang may kabaylo nga kwarta gikan sa lokal nga panguluhan sang Calatrava nga ginpangunahan ni Mrs. Marian Era, Executive Assistant to the Mayor sang Banwa. Kaupo diri si Lieutenant Colonel J.J. Abines sang 7th IB Commander, Police Major Lumiay Lidawan, Hipi sang Calatrava PNP, Police Captain Jerome Manahan sang 605th Regional Mobile Force Battalion 6, kag Subuman Police Major Rostom Abalos sang 6 Special Action Battalion sang Philippine National Police Special Action Force nga nakabase naman sa siyudad sang Sagay. Action Rex kabahin sa aktibidades sang condemnation rally ang pagsunog sang bandera sang mga rebelde kag panghatag sa mga relief good sa kapin sa 250 ka mga nagtambong nga mga residente estudyante sang amo nga lugar. Ginapahayag ni Police Major Lumiay Lidawan, Hipi sang Calatrava Police, ang mga armas lutang nga ginsurrender sa mga militia group sang NPA, amo ang 4 ka mga kalibre 38 kag isa ka Ingram nga may 2 ka mga magasin ka mga bala sang 9mm. Dugang pa sini nga ang nagsurrender sang Ingram ang nakabaton sang 4,000 pesos, samtang tag 2,000 pesos naman ang nagsurrender sang kalibre 38 sa mga otoridad. Ginpasalamatan naman Action Rex ang militar ang pagdambong sa mga residente sa among kayawatan, dalang paghingyo nga ipadayon ang pagsuporta sa mga otoridad sa paghatag sa mga impormasyon agod matap na ang anuman nga sahi nga kagamo nga ginadala sa mga rebelde nga grupo. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon yun Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat kid Aksyon Nelson Patiño. Balita ni Aksyon Vidya Pasible pagkarunan lang ini mga ka-aksyon. Constipation ang problema ninyo, balokang constipation amo isang Iloilo isang tanan nga mga diseases mga ka-aksyon. Gintingob nga pwersa sang 7 para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Equality Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:29 aton oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa
This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa
ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office. Ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang naginta sa tiyempo diri sa atong sining pangalagad. Pasensya gida ang way ta malabutan pabuwasan talang ini siguro mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Sige, 46 diyas na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 58 diyas na lang nabilin before pa man mag-New Year's Day, mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagkigupod. Kita-kits kita buwas diri sa inyo sining palatuntunan. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dirigid lamang madugayo pod kaaksyon. Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan. Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.